Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sang ini regular anchorman aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon, checking in. Tubtob kita sa takna alas 9 karon nga gabi. Pero antes ang tanan, DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod Weather Update. ibalaon tang lakat sang panahon kag advisory gikan sa PDMP. Maulanon ang pilang kabahin sang Negros Occidental diri sa Bacolod. Mabatyagan man ang manipis nga pagtupa sang taliti sining nga hapon. Hibaloon ta with aksyon Dave Quao gikan sa Provincial Disaster Management Program Division. Dave, mayong gabi. Thank you kita Action Art kag mayong gabi man sa imo subong man sa tanan kalamati sa sining istasyon. Yaring aton lakat sang panahon Hunyo 10 tuig 2020. May ara kita sang isa ka low pressure area o kon LPA. Kag ini siya ginabana-bana mga 30 kilometers east of Burungan, Eastern Samar. Ni siya may coordinates nga 11.6 degrees north and 125.7 degrees east. Samtang southwesterly wind flow naman nagapikto sa Palawan, ilakip man ang Western Visayas kag Mindanao. Ang Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, BRMM, Northern Mindanao, ilakip man ang Caraga, makaagom sa magal-umo na kalangitan, inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, pagpanaguob, pagpangilat, dala sang low pressure area kag southwesterly wind flow. Ang Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, kag iban-gabain sang Mindanao, makaaguman sa magal-umo na kalangitan, kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, tugaman sang low pressure kag southwesterly wind flow. Ang iba namang gabain sang Luzon, maka-eksperyensya sang kasalangan, tubtob, magulugal-umo na kalangitan, kag inipagupdan sang naligwin nga pagtupa sang ulan, tuga naman niya sang localized thunderstorm. Negros Occidental, ilkip na syudad sang Bacolod, makaaguman sa magal-umo na kalangitan, kag inipagupdan sang laptang pagtupa sang ulan, tugaman sang southwesterly wind flow. Kasarangan tubtob may pagmulambadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa nabagat na nakatundan, tubtob nakatundan, ang naga-impluensya sa kabugisan sang probinsya. So ang kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulo-balot. Dave Quao sang Provincial Disaster Management Program
Good evening. Sir Dave? Yes, sir, Brad. I-check ko lang kundi southwesterly wind flows ang nag-epekto sa aton sa Western Visayas. Anong butang balon sina? So, ang hangin na gikan sa nabgatan na katundan, ang musubong ang naga-impluensya sa aton. Why pag officially naka-declare ang pag-asa nga rainy season na kita? Naka-declare na sila, no? Muna ko nga ang ma-experience natin subong mag-perting ulan, no? Kag aware kita, ilabi na gid sa mga utod naton. Kaya nag-star naman sa kilid sang kasubuan, subang man sa kilid sang kabukiran, kag kilid sang kadagatan nga mga posible nga pagtipag sa duta, subong man sa pagtaas ng tubig. Anong posibilidad ng LPA mga develop into tropical depression? Sa subong action art, hindi pa ni siya active mo. May mga chance pa ni siya nga ma-dissipate siya, kag may mga chance man sa nga basi mag-develop siya into tropical depression. So ginabulubantayan ta, boss mabalaan ta na action art, malayo-layo pa man siya eh. Okay. Pero why man sa mga pag-ulan ka mo na record o reported sa palibot sa probinsya? Ang sa palibot sa probinsya, based sa aton diri nga satellite and surface data, makita naton do halos bilogin nga Negros, no, o kon some parts ng Pilipinas, ka-experience gid siyang pagtupa sa ulan, tugas ang madamon nga galom nga nagapadulong, no. Kaga in fact may arap gid kita sa natawag naton nga low pressure. Isa pa gid na naga tugas ang pag-ulan, ilabi na gid diri man sa aton. Okay, so at least talong la no sa mga magagmay na ton nga mga mananagat na nung advisory ta. So sa mga utod naton ilabi na gid sa nagapanagat man may low pressure naman kita. So although nga low pressure lang ini pero ulo-aligmat kita ilabi na gid nga hindi kita maglapaw sa area nato no. Kung sa nahamtang ang isa ka low pressure hindi na kita to magpalayag dampi kay ang low pressure subong kung lang taon natin diri sa aton niya dumalinong kung narita sa takas. Pero kung nara kita sa dagat o kung sa kadagatan, labi na gid sa area dira sa may east portion sang Burungan Eastern Samar, okay. Dira ang low pressure, mabalod ginadiraya. Sige. So Dave, salamat gid. Good evening sa imo. Good evening sa imo sa liwat. Dave Coao gikan sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Action firing line. Ginabi-abi tanang aton nga magka-aksyon nga naga-monitor na karon nga gabi diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa gihapon sa ngalan ni Action Brian Morden. Kabuylog ta karon nga gabi si Action Henry Spulgar. Sa technical side ginaupdan man kita ni Action JM Baikin kag Action and Defensor ang aton backup karon nga gabi. Action firing line. Mabulubog na ang dupoy-dupoy sang hangin amo na siya kon transition o kon amo na siya kon na-declare na sang pag-asa ti rainy season na kita. Ang balantayan ta naman kag masami nga aton sinimonitoron amo ang pagsulod sang mga bagyo diri sa pungsod Pilipinas. Hopefully nga hulaton na isang bagyo nga medyo makarecover kita because of the COVID-19 antes pa man magsulod ang mga bagyo no pwerte mo why pa kita makatibawas kag makabangon bangod sa epekto sang COVID-19. Ti kabalog ka naman kung tig-ululan na may kapid manina dalang problema katulad sang dala sang lamok ining dengue kag mga pagbaha or kalamidad nga pwede idulot sang mga pagbaha. Action firing line. Ang mga nagamonitor na via Facebook Live, salamat kid sa inyo padayon ng pagsakdag. Thank you sa inyo sining padayon nga pagsuporta sa tanan nga mga programa sa Action Radio Bacolod. Padayon lang nga magpadala sang mensahe sa available nga chatroom kag i-like and i-share ang tanan nga mga program sa Action Radio Bacolod. Action firing line. Dari sa lokal na nung pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Nahibaluon ta karon ang pinagka-latest nga mga update gikan sa Bacolod City Government Center. Ang mga balita ti may ara sang 45 ka mga pamilya nga naapektuhan sa ginpatuman ang lockdown no sa Purok Pine Tree Barangay Bata matapos nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka lalaki nga nagarenta sa lugar. Action firing line. Ibaloon tang detalye siya nagkaroon kag nanong ginahimo diri sang provincial capital since nga daw nagasaboy man o nagapadulong man dira anong driver ni nakasulod man sa mga opisina da. Action firing line.
Samtang sangguniang panlunsod sa Bacolod nagpasar sang resolution nga nagapabutyag sang gravest reservation kontra anti-terror bill. Action firing line. Kag, ari ay ang latest update dito sa sudad sang Cadiz. Officially nagpagawa na sang report ang Cadiz City PNP nga ang isa ka organizer sang NFSW nga na tikma sa isa ka checkpoint ginaligar sang Philippine National Police nga isa ka leader sang NPA kag nakuhaan pa sang eksplosibo. Action firing line. Tanong reaksyon diri sang pila ka mga militante nga hubon. Now, may ginpadalaman diri sa Action Radio sang press release ang New People's Army, ang NPA. Tiba sahon tayo ni karon nanong reaksyon diri sa pamunuan sa Philippine Army sa 303rd Infantry Brigade. Action firing line. Istoryahan tabla karon dugay-dugay no kay kagabi, although natandog na ini ni Action Brian mo din ang party sa anti-terror bill, pero damo gid gihapon no ang mga naguluwa nga mga latest developments ini nga aton ihatag sa inyo karon nga gabi. Action firing line. Sa provincial capital, isa ka Tagalog Castiliana nagpositibo sa COVID-19. Mga returning locally stranded individuals ginabisuhan nga maghimo precautionary measures sa home quarantine. Action firing line. Amo ning mabudlay kay ang sistema papaulion ang mga LSI dito na lang sa ilapuluyan mag-home quarantine. Now, take note, nga tanan halos nga mga stranded nga dito sa ibang malugar sa dinman nga bahin sa pungsod Pilipinas nagalin, pag-abot diri sa aton, sa Bacolod, luyag na gina magdirekta o diretso puli sa ilabalay, ti given na sa kahidlaw, sa kapungaw, sa malawig nga tiyempo nga way nakaupod sa ila pamilya, luyag man sila nga makapauli gilayon ti galing ariho ang isa subong karealidad nga nakita ta nga hindi kagid gatag kumpiyansa kapin pagid ang report nga ti ang iban nga nagpositibo ni naghalin sa isa diri si Boni ining sa province o ti kun ikaw karon locally stranded individual ka kag nagpauli ka diri sa imo hometown o kung nagpauli ka sa Bacolod, tiluyag ka bala nga marikta ka gilayon sa imo sining nga pamilya nga way pasigurado nga inanghilway kagid sa virus nga COVID-19 kay hindi mo gani makita, no? Hindi ta gani makita sa aton naked eye ining virus, hindi mo na makita kung bala nagatapik da sa imo magkamot, sa imo sining lawas, or ikaw mismo career na nangin host na sang COVID-19. Action firing line. Ini mga development kay ti nagdugang sa listahan sa Negros Occidental kag diriman sa Metro Bacolod. Ang maayo lang galing nga balita kay at least naga-operate na diri sa probinsya ang testing center. Kabay patani mapadasig paginig kag madugangan pagid agod nga mga result mapadasig man mapagwa agod nga hindi na maglawig pang tiner sa mga quarantine facilities or makapauli gilayon nga hilway sa ilabuot kag hilway sa COVID-19 ang LSI kag iban pagid nga mga nagapalauli diri nga mga OFW kag kalakip na ang non-OFW. Action firing line. Amo na sa parang sa lokal nga aton sinistoryahan karon dugay-dugay. No kay check karon tayni karon sa provincial capital nano pagid ang mga measures man nga ginahimo nila. Naunahon ko lang ang parte sa anti-terror bill. May ara karon sang palayag ang pamunuan sang Department of Interior and Local Government. No less than DILG Secretary Anyo. Ang ambal niya siling niya, baw sa tanan baladira nga magkritiko sang anti-terror bill, basahan yo anay ang kabilugan nga kaundan sininggin pasar nga hagna, nga manginlayi kon malagdaan sang presidente kay nagapati
ang DILG Secretary nga kung wala ka man lang sang ginahimo nga malain nga makonsider as terroristic activity, way kagid siyang dapat kabalak-ana. Amo na ang hambal sang DILG Secretary. Di sila nga ang makritik na pinagusto lang, nagahimo lang siyang ilang magkomentaryo, pero dapat sila nga intindiyon nyo tani aray, basahan nyo blanay kung ano ning kabilugan nga kaundan sini antes kamuda maghimo sa inyo konklusyon kag komentaryo. Action firing line. Pero galing damo subong ang nagapabutyag sang ila kabalaka. Ang nagapabutyag sang ila sining mga concern right after nga para iya sa mga militante nga grupo kag iban pagin nga sektor. Ang pagpasar sini kag ginahulat ang perma sang Pangulo, nagapati sila nga ti ini maka-create pagid sang dugang nga problema. In fact, ang latest nga balita dito sa bahin sang Luzon, particular na dito sa Caraga, no? Sa Caraga, ang Commission on Human Rights nagpalayag na sang ilas ni nga concern kag nagapilar sa pamunuan sang Philippine National Police nga kung tani mag-imponer o mag-impose ang ginatawag nga social media regulations nga tining kakita imo may nagguluwa sa social media mismo sa Philippine National Police nga ang isa sang mga leader o Secretary General sa bagong alyansang makabayan tiginbutangan niya sungay si Renato Reyes nga Secretary General sa bagong alyansang makabayan kaginpost sa Facebook na. Action firing line. Siling ko dapat gani man may mga regulation ini. Hindi man dapat ni siguro nga mo niya nga pagustuhan na kung sino nagdisenyo sini nga miyembro sa PNP, please refrain from doing so. Nga, di magka-create lang ni isang problema sa bahin sang although nga ti ang mga militante nga grupo kung sila gani magrally may mga ginasunog man na sila mo, no? May ginasunog may silang imahin dirang ginaulobra nila sang presidente. Kagiban pagid nga mga pamaagi agud ipakita ang ilang pagpakamalaot sa tao, no, nga pabutyagan nila o patuhuyan nila sang ila sentimento. Pero galing dapat hindi man di mag-entra sa katulad sa niyong PNP. Action firing line. So, amo na siya ang mga development. Now, ang anti-terror bill, actually, tiginduso ini agod nga masulbar kag mapabakod pagin mapaligon ang kampanya sang gobyerno agod nga ining mga nagahimo sang terroristic activity inang mga tao nga way na konsensya kay magsiling ka terroristic activity tiamo ni silang nagapanghalit nga kung kaisa ang mga soft target nga civilian amo pa ang nagakalamita sang opisyon nila. Action firing line. Inang mga pagpamumba sa mga civilian in order lang nga magsabwag bala sang terorismo magtugas ang kahadlok sa publiko in which hindi ginman mayo no pero te are sa idalom sining kasuguan galing kay way pakita sang final draft o kung nakuha nga kopya kung ano gid ang magkaundan kag salient features sini. Pero the last time nga naka-interview kita kay congressman o former congressman attorney Nery Colmenares sang ambal niya ang problema da kay kung madayon ini kagway sang pagligwat sila nga ti pwede aristuhon sang otoridad ang isa ka persona nga hindi na niya gina-require sang pilakadlaw lang o kung bisan pilakadlaw pa, bisan way kaso, pwede nila ya matikma. Aba to, nga ang pagbayad ko ng kaso, abi, mapreso kay mo da, ibutang ka sa presuhan, mayara sang dapat bayaran sa imong gobyerno kung sino ang otoridad yung nagpreso sa imong kagkamahal, tingin dula man na. Action firing line. Pero ang final no nga pagpagwa sining anti-terror bill amo nang aton gusto hibaloon in the coming days no kuning kaso ginman nga mangin available na. Now, diri kita sa lokal.
Unahon ko ang hepe sang Cadiz City PNP kay ang report isa ka organizer sang NFSW ang ginaligar nga natikma sa checkpoint sang kapulisan. Now, matapos kay ni siya ang naglabay dito kag tiyang pulis, siyempre subong may mga check-up points gyapon mo nga ginahimo. Tiyang balita sa Cadiz City PNP nga may recovery sang ara sa iya bag ang explosive, no? Tiambot na no ini, unahon ko lang si Lieutenant Colonel Robert Mansueto sang Cadiz City so that makakuha kita sa detalye kung ano ang background sini. Kabalo ka, kung nakuhaan giman explosive, huwag nga daan ni siya piyansa mo. No? Hindi ka pwede makagawa sa prisuhan. Action firing line. Kagang aligasyon sa Cadiz City PNP ang ilan na tikma, isa kuno kamataas nga leader sang New People's Army. Uy, nano ini? Tibaloon ta ng pinaka-latest karon update kag mismo development sinigikan sa hepe sang Cadiz City PNP. Action firing line. Kay naging subject diri kag gintikma sang kapulisan amo ini ang isa ka organizer, no, isa ka organizer sang grupo sang NFSW. Now, si Mr. Butch Luzande actually nagkadto dito. Gin-check kani kay bilang Secretary General, leader man sang NFSW, ginibaloy ito kung anong status ini. Anong reaksyon isang grupo nila kay Ario? Nakuhaan sang explosive, nga hindi na iya pwede nga, why kaya sampiansa, hindi ka makapiansa? I-check naton si Mr. Butch Luzande, kung anong latest dito, nagkasugilanon siya bala, kayang pag-intindi ko do, may ara na sila activity sa NFSW, pero tiyamo niho, natikma ang isa sa ilaupod dito sa Cadiz City. Tinano ini, why pa man yung maprubahan, why pa man mapirmahan, mapagwa sang presidente ang anti-terror nga mangin law, no? Ti why pa man iya matapos, why pa man makumpletong proseso, may mga dapat pa kumpletohon na. Tinano ni, may dinakpanay na nga natabo. Tuod gimaning nga may bit-bit ni siya kag member sa NPA. Kayang press release nga ginpagwa sa New People's Army, nagasiling diri ang NPA nga hindi miyembro, no? Hindi miyembro siling ni Juanito Magbanwa sang Rosalyn Jean Pili, sang Apolinario Gatmaitan Command, no? Ang spokesperson nagambal siya nga hindi na siya miyembro sang NPA ang gindakop ni Colonel Mansueto sang team niya dito sa bahin sang Cadiz City. Tinano ini man, ining si Gaspar Aldong Davao, miyembro iya sang National Federation of Sugar Workers, pero kay check karon tara na karon sa miyembro sang PNP dira sa syudad sang Cadiz. Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa Action Firing Line is Mr. Butch Luzande, ang Secretary General sang NFSW. Sir, may isi mo si Action Art diri sa Action Radio Bacolod. Yes, Action Art. Good evening man kag sa imo tanan nga tagpalamati sa imo programa. Salamat gid sa time, sir. Nakabisita ka to sa upod ninyo nga si Mr. Davao. Kag nano ang latest parte sa sining case niya nga nakuhaan siya kuno to sang eksplosibo? Action Art no ning una sa tanan na kami nag-condenar gid sa pagdakop abi sang amon nga organized to sa norte nga bahin sa Negros. Kada kami nagapanindugan nga hindi matuod ang ginahambal sang army nga siya katapo sang NPA, no? Sila na kada nga naging organizer da siya sa Escalante Sagay nga bahin sa Northern Negros. Pagsasubok ginapatu-patuan sa actually ginaplantira naman ni isa naman nagkakaso sang pagplanted sa iya abi sang Canada
nga suno sa Philippine Army kag sa police nakita sa iya poder. Pero sa pagkatuod, pareho man isang pana sa mga kaso kang iban man namon mga tanan bala kag bisan sa akon gani sang pag-crackdown sa amon sa nagligad nga Oktubre 31 nagligad tuig. So amo na nagtingwa kami kagina nga makapagkita kani magbisita dito pud sa pamilya. Okay. Pero wala kami ginpahanugutan na action art. Chief of Police nagbulat kami to hasta mahapon pero ang ilang ginhambal kulat to namon kay ipatuba kami nilati para sa amon blado ka budlay naman nga magabihan na kami kag wala na kami sakyan puli abi. So although nga nagapurmisa sila pero daw shadow bala ka wali nga pahulaton kami sang kagabihon abi para daw makikita sa kay Gaspar Davao nga tuyo tani nga ibaluon kung anong kaintangan kag kung ano ang ginhimo sa iya sa panahon na-restart siya kahapon. So baliway gini siya ka-communicate kay istorya sa inyo bisan sa cellphone lang amo na natabo sa iya ginhold siya kag na ang aligasyon nakuhaan siya sa Granada. Halin sa pag-aresto sa iya, kay posible kinuha man tanan-tanan niya nga mga cellphone, no? Wala gid siya kaangot sa amon. Pagduwas lang sang isaya ka upod sadto sa pagpuli dito sa Escalante kahapon nga nagpahibalo nga gin-arestar siya, ginpabilin siya dito sa checkpoint sa Kaduaan, Cadiz City. Ang ila gani nga una nga ginhambal nga positive daw may problema kuno ginpabilin siya kay may problema kuno kag may wala siya kuno naga nga gamat no daw violation abi sa ginatawag nga protocol regarding sa COVID precaution abi pero natingala kami gani kay ang hambal nila isa sang i-accost siya o palapitan sa kuno sang pulis nakita ko no in plain view sa ang Granada sa iya bag nga nakabukas so tapos daw hana ya nga kuuton ko kuwaon ko no daw medyo naunahan nila kag wala kag dito nila na nakuha sa poder ni Gaspar Davao para sa amon pura kabutigan ni no ang ginahambal sa nga Philippine Army kag sang kapulisan amo gani na ang amon na nakita no daw usual ni nga kwan nga orchestrated nga kitahimo sang mga state forces nga kada dakop nila sang mga kaupdanan namon ginakuanan dayon nila designate nila dayon nga mataas nga opisyal sang CPP NPA paros man sa amon pareho sa akon sa nagligad action art pag-crackdown sa amon nga dito ginpantiran kami sang madamo lang armas sobra 30 ka armas ako gani ang ilang designation sa akon Regional Intelligence Officer. Para bala nga ang amon nga trabaho bilang mga official sang NFSW nga ang sulon amon nga trabaho mag-organize sang union, sang asosasyon sa mga sugar workers. Para lang matuso ang ilang mga kinamatarong sa mga sa makabuhi nga sweldo, sa kaayuhan nila sa trabaho, kag sa pagduso sang tunay nga reformang agraryo nga para sa amon ni ang mga bagay nga makapauswag no makapaayo sa aton mga kauturan ng mga trabahador sa asyenda. Pero ini siya Mr. Luzande ining si Davao ano gini ang designation niya sa NFSW kag permi man ni siya galakat permi man siya ga kadto sa mga banwa kag syudad sa paglibot. Yeah, precisely. Ara mo lang nadasa sa Escalante, ara sa opisina sa NFSW, siya na ang overall coordinator namon niya sa kwan,
sa northern part nga district okay. namon W. Kabila na siya kadekada nga ara daya sa kuan nga nagapatigayon o naga-coordinate sa tanan nga mga organizer dira nga nagapalanaog sa mga chapters ng NFSW from San Carlos, Tubuso, Calatrava at sa Cadiz. Okay. So dra lang na siya gatiyog-tiyog pakanto sa Bacolod kung ipatawag sa namon meeting gatambong sila sa mga regional council meeting namon ara na sila gatambong nga naga-represent sa amon mga chapters dira, local chapters sa northern part nga bahin sa Negros. Okay. So, ano ang paglantaw nyo? Ang natabo kapag tikma sa pulisya? Hello? Yes. Anong pag-consider nyo sini? Isang natabo kay Davao? Planted. Simple nga pulong planted. Okay. Kabahin sang continuing nila nga retagging padayon nga pagbutang sa tanan nga mga ginakabig sang estado nga mga dissenters nga naga-expose sang mga kontra pumuluyo kontra mamumugon nga programa sang estado tagluyag nila pahipuson ang minsahe malana luyag nila ipalabot sa amon maghipos kami to silence our ranks bala nga hindi amo ni ang estado amo ni gobyerno na hindi luyag makabati sang mga kontra nga mga pahayag sa ila mga kontra pumuluyo nga mga programa kag kahimuan nga hindi makapaayo sa aton mga kauturan labi na sa aton nga mga pobre nga mga trabahador sa asyenda nga madugay na nagaadtos no sa tuman nga kapigadon tuman nga madugo asildo kag paglapak ang ila kinamatarong bilang mga mamumugon. So nagalaom kamo kag optimistic kamo nga mahilway ining si Davao sa makusasyon batok sa iya? Dako ang amon nga pagsalig no, dako ang amon nga paglaom nga malampuasan ini sang amon kaupod si Gaspar Davao ang himo kag pato-pato nga kaso nga gina-establishar no, luyag establisher sang estado sang labi na sang Philippine Army sa para lang pauntaton kag pahipuson ang amon kaupod nga si Gaspar Davao. Okay. Sa iya advokasya nga para sa kayuhan sang aton nga mga kauturan nga trabahador sa asyenda. Nga na-mention mo ang military during the checkpoint ara man ang presensya sang Philippine Army? Joe went operation na to sang Philippine Army 79th IB. Okay. Sang kapitan actually ang amon gani impormasyon nga nakuha diri mismo ang military ang nag-request sa kaya police PNP Chief Roberto Mansito ang 79th IB ang nag-request sa ila para mag-conduct sang checkpoint kay suno sa ila may project daw sila so silingon initiative ini sang Philippine Army nga madugay na nila ini si Gaspar Davao ginamonitor kag action nadala ini si Gaspar Davao sa tong issue balang search warrant sa tong nagligad nga tuig at sa tong Oktubre 31 pero na-dismiss ato iya ang akusasyon nga ginpasaka sa ila sa iya kay Gaspar Davao. So sa subong nga tikon desperado ang Philippine Army nga pahipuson kag tapnaon si Gaspar Davao sa iyang mga hilikoton para sa interest ng aton mga mamumugon. That's why amo ganang ginasiling namon template kani ka mga
state forces no sa labi na sang Philippine Army Mm. na lantiran. Okay. Lantiran kag ipasakaan sa mga up charges ang amon nga mga kaupdanan ng Mm. mga organizer sa NFSW. So may ara na kamo abogado nga na tap o kon mga bulig sa inyo agod sa pag asikaso sining kaso nga ginatubang ni Davao. Yes, gina-facilitate namon kung sino nga abogado ang pwede makahandle sang iya kaso action art. Mm. So para gina-expectar namon nga tomorrow siguro ma-invest nila si Gaspar Davao Mm. kag subong man mapagwaan sang commitment order. So ginaayos namon ang abogado nga makahandle sang iya kaso kag makadepensa sa iya kag kami dako ang amon nga pagpati nga iya malampuasan no kag iya ma-prove sa korte nga wala siya sang sala kag ang tanan nga mga butang nga gin-charge sa iya Okay. is mga pato-pato nga mga butang Mm. nga desperado nga tikang sang Philippine Army. Sige. On that note, keep us posted kung ano man ang maging developments ni Mr. Butch Luzandi. Salamat kid sir sa imo sining tiyempo nga ginatag karon nga gabi. Thank you man action art kag damo man mayang gadi sa inyo tanan. Action firing line. Secretary General sang NFSW. Na-check naton liwat balikanta base kung available naman si Lieutenant Colonel Roberto Mansueto sang KDCD PNP or si Lieutenant Colonel Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade no bilang sa ngalan sang patas nga pag talakay sining nga balita para makuhaan taman kung ano ang ila sining mahambal no parte sining sahi si Colonel Pasaporte no Colonel Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade kay may mga alegasyon mo nga ginahaboy batok iya sa ang NFSW nga nangin or planted ang natabo sa kay Davao. So i-check ta lang na sa mismo pamunuan no sang 303rd Infantry Brigade nga si Colonel Inocencio Pasaporte. Okay? Alin pa kay nga pag-contact man naton dira kay Lieutenant Colonel Mansueto tigaling daw hindi available ang iya sining nga communication to give us kung ano gid ang natabo man bla no sa sining insidente o kung pagkatikma nila sa kay Mr. Davao. Action firing line. Pero so no iya sa taga NFSW ti kabahin ini kay daw may nangin part man ni siya mo sa mga search warrant tong ginpagwasad to o ti balon tay na karon iya nga gabi sa sining update. Online sa firing line. Joining us tonight is Colonel Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade. Colonel, maayong gabi si Action Art diri sa Action Radio Bacolod live na subong sa Action Firing Line, sir. Mayong gabi no, Action Art kag sa tanan nga nagapamati sa programa mo subong nga gabi. Salamat gid sa time no kay nagtawag kami sa imo kay una bes si Lieutenant Colonel Mansueto hindi siya available karon naggabi to give us some update parte sa tong kaso blan ni Davao nga tinatikma sang PNP sa checkpoint pero nakuha na mo reaksyon ng taga NFSW. Ang problema sir kay daw gindalahig nila yang nga siling diri ni Luzande siling yati part man na sang operation man dang military kay sila na nagatag informations police nga kinanglan magkandak na checkpoint kay may subject sila no pero sir ang report nga nabato naton kag based on report sang KDCD PNP nga mataas ka opisyal sang NPA ining si Davao ang siyempre nakilala naman nakilala man na base ka gabi. Ako ang ginapanginunwala na mo ng siling ni Kwan, ni Butch, no? Ni Butch Sunday. Bagay, kaupod na sila before, no? Kumadumduman natin last year. Okay. Kaupod na sila, tani ito subject to sa search warrant. Dito sa, dira sa Bacolod, ano?
mga so upod na sila tibalan may gin pagwa man tong warrant last year dito sila sa kaupod nila si Davao, si Aldong. Okay. Pero naka ikyas ni si Aldong. Medyo nabili ni sina Butch kag mga kaupod niya dito last year. Okay. So masiling namon na medyo may gidi may papel gid na sa NTE nga grupo si Aldong. Ara naman to sa impormasyon na naging siling siya ang nag-head sa White Area Committee dira sa Northern Negros. Okay. Kag ang usapan nga ka trabaho diha siya man ang sa pinansya nila dira sa area. So kung ikaw na ordinaryo ka lang kung nasiling ni Butch no. Isa ka lang ka ordinaryo nga tao kung siling mo no. Walugid ang cellphone mo abi. Uy. Di ba? Dito man to ginlatag man to sa iya man to halin. Ito mga cellphone. So ang bala na to na circumstansya siyempre ng serya no joint ang APPNP may random gidman ang mga aton law enforcement random checkpoint ni. So anytime may ara na silang checkpoint in different areas diri sa probinsya naton. So may initial ganito, may violation na sa sa aton na ordinansa ka sabi natin sa EO ka probinsya kung ara kita magwa sa aton nga panimalay may magamit kita may sundon kita may ara kita face mask siyempre sa public kita so may ara mang kuno nga ordinansa na sa dito sa Cadiz. Okay. So ginsita to ko accordingly nasita to ka local nga wala so in the course nga muna medyo may dukuton kuno to so nagduda man tong ang mga aton mga law enforcement members so ginakos accordingly so nakuha to sa bag niya ang granada and then further search ara to mga other items na walo ka cellphone other documents nga kung siling natin is makonect na sa organized crime group nila. Ang amo na akong term na gamit sila, organized crime group ni sila. Para itong mga pamphlets ka Jean Russell command nila nga ginasiling. Alam ko anong klase ka command na nga ilang ginakuda man lang nga mga command nila So, ara to nakuha sa possession ni Aldong. Okay. I see. So, ginagawit, kung tanaw natin, sa ginasiling ni Butch Lusande, nga muna, membro ka NFSW, tibalan man nato na, balan man sa damuan de, gid ang papel ka NFSW? Amo man isa ka mga gin-create purposely. Okay. Kasi PPNPA nga mga organisasyon. Sa dugay nga panahon wala man gani na bulig na sa mga kwan naton sa pumuluyo dire. Ang ila ganina panunto lang siling nga imembro nila ang mga tao pangakuan lang makaangkon ka duta. Pero ang magdikta na sila. Ipa-occupy lang nila illegally ang mga duta dire nga gina-identify nila ang gina-term pa nila ganina land cultivation area. So pero pang-agaw na ang ginabuhat nila, ginatawag lang nila nga land cultivation area. Pag-occupy na nila na ang mga produkto na reklamo man ganin mga ibang membro nila daw hindi man eksakto ang paghatag. Ano man ang output ang produkto. Okay. So, wala man gani kasi naigo itong eksakto. Balaan naton ang iba nagakadto man sa partido. Kung magani tanaw naton
amo nang ilang mga modus. Okay. Dugay na ng ilang panunto ni diri sa kwan sa mga katawhan diri sa Negros. Ang kadamuan subong no, daw nabalaan naman nila na realize naman nila na nga amo nang mga ginabuhat nila. Okay. So with this recent nga pagkatikma sa kay Davao, makonsider naton sir nga may epekto ni sa kabilugan sa organisasyon nila dira sa North Negros? Bilang head sang ilang white area no, so siyempre mo man ang nagapatigayon sa mga red area nila nga kung mga underground personality daw mo man nagapadihot. Okay. Nagasuporta, nag-assist, nag-facilitate. Kung ano man nga mga illegal nga trabaho nila, so muna ang muna nag-facilitate. So sa nadakpan siya, medyo may epekto sa ila organisasyon. Yung isa pa na siling ko nga Okay. head siya sang ila pinansya. So maapektuhan ni base mga ibang tunga record siguro base sa iya. Dito sa iya. So dito sa unod niya ng mga cellphone base dito tong mga iba. So maka-apekto gid sa ilang mga ginaplano dira Okay. sa norte. Wala na medyo nakina na sila sa norte na nawala man tong ibang nagasuporta sa ila, nag-cooperar man to sa gobyerno, na-realize ang bottom line, medyo na-realize naman kay ba ang nadugay na sila ginagamit lang lang sang organized crime group na si PNP. Okay. Now, anyway, tiulaton-laton kaya naman sa PNP na ang filing of the case, no? Kaya nanglan mapaskaan lang kaso before pa man mag-lapse naman ang reglementary period. Pero, Colonel, i-mashift lang ko very quickly ay party anti-terror bill nga tiginulat na lang pagperma sa presidente, damo abi mga reaksyon, damo ang mga worries nga nagaguluwa. Pero anong personal thought mo sini before pa man ini ipagwa kag mangin isa nakakasuguan? Kami ako personal ko siyempre welcome development to give legal support sa against sa pag-prosecute sa terrorist group, any terrorist group or any individual na gusto magsuporta or gusto mag-join. Okay. Sa terrorist organization. Bala nato may Human Security Act nga ginpasa man to before 2007, pero siyempre may iba to nga mga sector o may mga iba to nga factor nga daw ginsingitan to nga provisions nga daw mabudlay i-implement ng mga law enforcement Okay. So may mga changes ni subong. So under review, pero kami mismo personal ko man is welcome development ang pagpasar sang kung ma-approve ni presidente, kung mapirmahan niya, Okay. approve niya. So dako nga bulig sa sa aton nga law enforcement to against sa terrorism. So if you are not connected in any way sa grupo sa sinima terorista, duway kaya dapat ka balakan. Laban-laban ang gid na kung hindi ka man lang involved dira nga madlo ka. So kung ikaw may connection, ay basi madlo ka. Okay. Kung ikaw bala natin may mga provisions gihapon to nga nabutang nga i-insure man nga tama man mga buhato let's say pag under detention ng isa ka individual kung pormahan man sa HR. So Okay. ara ito mga provision. So ara man ang mga safety kumpara nato ng aton gani nga mga anti-terrorist bill compared sa other countries, medyo medyo lenient pa compared sa other countries diri sa Southeast Asia o diri sa Asia. Okay. So anyway, ulaton na lang naton guro kung magwa ng gaggon malagdaan na man sa presidente kag isa na ini kakasuguan sa uli kag dira maka-discuss kita pagid dugang. On that note,
Colonel Pasaporte, salamat sa time unless nga may ara ka pa sir sang idugang nga mensahe para sa taga Negros kag taga Bacolod nga nagamonitor. So sa kami sa ang inyo RB diri sa Negros kapangayo gyapon no sang continued suporta ninyo no ara gyapon kami ang inyo army sa Negros nga magabulig especially sa pagmaintenance ng peace and order diri sa Negros Island, specifically dito sa area ka brigade nga kung saan majority man ay diri sa Negros Occidental. Okay. Wala naton pag-ara ang peaceful condition ara ang aton development. So maatay nato na kung ara. So ari lang kami no ang inyo army diri sa Negros nga pirmi lang nga gabantay kag magsuporta. So kinahanglan man namon ang inyo suporta pag binulugay kita diri tanan. On that note, Colonel, salamat gid sa time and good night sa imo. Okay, good night. Salamat Action Art. Action firing line. Pamuno sang 303rd Infantry Brigade. So lang tawon dani sa patsang pulis ti paano ini na nakita kay ti magambal kay in plain view kinanglan no need na nai-actionan nga buksan mo pa ang zipper sa bag sa tao mo. That is the plain view. Halimbawa kung nagasakay kasi sa lakyan, ang himon sa pulis, ti ilang tawon niya da gawahon niya da, no, bisan sa compartment, kung hindi na pwede nga pang buksan da, no, kundi man nga pang-atukayon ang mga pagkabutang mo, ti galing kasi ang aligasyon, pero ti dapat, diri kung may version ng pulis, kung paano ini, nga nasiplatan nila, in plain view, nga may bit-bit nga granada, ining ginaligar mataas nga opisyal sang New People's Army. Action firing line. Pero para ya kay Mr. Butch Luzande, silang giti part pa ni sang ilang ginimo last year pa nga paglagas kay Davao kag iya mo ni ang resulta tigayon gid siya nga na adakpan sa checkpoint no kag mayara pa sang na-recover nga granada at explosive na mo. Budlay ka na ikon ang tutuod siya na, hindi ka na pwede dapat siya na magkapiansa. Action firing line. No, nano ining palayag diri sang kapulisan, si Lieutenant Colonel Quandera, Roberto Mansueto, sir, katawag kami si mo, pero tiway mi siya sabat, kay gusto tatagon kung parte sa anti-terror bill, siling ni Colonel Pasaporte, way ka man dapat kabalakan na, kung hindi ka way ka malangangot, sa mga terorista, way ka man kuno dapat kabalakan. Action Galing ti way pa ni mahuman gid kag hindi pa naton mahibaluan kung ano gid exactly no ang kaundan sini wala tuntay kung magwa na. Action firing line. Na-meeting pa kuno si Colonel o Lieutenant Colonel Mansueto subong sinupod niya meeting si Mayor Bading o kon base sa lawyer Manila. So ibalon ta lang na kung anong update At the end of the day, dapat ang due process kag ang layi magapangibabaw sini. Kung ano man ang mga akusasyon bato kay Davao, tiyang pulis ilan niya papel nga mag-file sang kaso. Ara naman kay Davao sa pagdepensa, kag pamatudan ang kaugalingon niya kung hindi man siya membro sa NPA, so be it. Ti ina niya sa uli, makahusgada, kunara na sa korte yung judge, ang husgado, sa mga teknikalidad sa natabo, during the checkpoint and during the apprehension. Action firing line. Balantayan ta kung ano gid ang kamaturan. Pero ito siling ni Colonel Pasaporte, may epekto gid somehow sa operation sa NPA dira sa Northern Negros ang pag-aresto sang hambalangan ni finance officer sa ilang grupo sa NPA dira sa Northern Negros nga ginapanginwala naman sang NFS. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing?
Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglapdas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang mga Action Radio Philippine Standard Time alas 8:04 na.
Action firing line. Maing gabi lang gali may lang nga pag-monitor karon nga gabi sa kay Tuto Butch Liardo. On travel sila dito sa area sang Kalibo. Wow, halong kamo dira kay Danlog nga danang dalanon. Upod niya si Raz nga naga-monitor karon nga gabi. Action firing line. Paring Butch Gasper Jr. may gabi lang kag kay Sir Richard Malakad Hilangre. Amo man sa kay paring Romo Pasaporte. Garigad siya pariente nga si Colonel Inocencio Pasaporte. Action firing line. Standby na sa mga report with action Marlon Hinovia gikan sa provincial capital. Ari ay ang balantayan ta ang mga latest subong update parte sa locally stranded individuals because gina-expecta nga masigi-sige pa nimo ang pagpinauli halin sa managkalain-lain nga malugar sa palibot sa pungsod. Ang mga area nga gina-consider nga mga risk area or high risk area kon COVID-19, of course, ang mga na-record, number 1 is Cebu. No? Manila, amo man ni ang mga lugar nga risgo gyapon kumparti COVID-19 ang paghahambalan. So i-check naton kay may mga latest update parte sa panibag-o nga mga record kagaron standby man kamo with action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall kay may mga development man mo. In fact, ang city government of Bacolod sugilanon na sila parte sa himuon iyasang city nga mga measures man sa pagpalauli kag pagbukas gid, especially pagbukas na ho sang mga gina-expect nga mga commercial flights sang eroplano. Di sa commercial flights ang ginapangayo talang kabay pang magpalauli diri, kabay pa nga way gitani ha sang magpositibo naman blabo mo gina mo bisan sino sinido ginatagaliog ya kon magamuning balita. Kay Joseph Pacifico gali may gabida sa baliwagan siya kuno San Enrique kag Pacifico family, pero pakaronan tini kapin pang ginpadala nga mensahe unahon ko lang anay kay very important tini nga update no kon sa provincial capital ang atong tutukan karon nga gabi. Let's have action Marlon Hinovia. Provincial Capital reports. Sa latest update gikan sa provincial capital, action Marlon, may gabi please come in. Action Art, medyo bad news man para sa Negros Occidental kay man may nagdugang COVID-19 positive sa ila sa ding record matapos nga ang isa ka locally stranded individual nga nagpauli sa Hunyo 4 halin ni sa may probinsya sang Cebu. Nag-positive ni siya. So amo ni sa ang COVID positive COVID patient number 13 sa Negros Occidental. Kaman kanang kahapon kundi ang number 12 ang provincial address niya is Cadiz City. Okay. Pero OFW to saya, repatriated OFW, basta gani OFW, why na ginatugutan sa gilayon nga magkapauli sa ila sa nga balay. Ang locally stranded individuals, si Action Art, ginatugutan sila nga magkapauli, pero ginakuhaan na sila sang swab test. Specimen, swab test. Okay. Ang pinakalawig niya hulaton Action Art, duwag kadlaw po. Para antes may balaan ang resulta. Tinyo, ining... Pero, Janay, kung locally stranded individual kaya, outright, pagkwasi mo sang swab sample, papaulion ka na. Correct. Okay. Kay dira sa airport, pag panaog sa mga pasahero, maagi na una sa pag-examine ng start, maagi na siya sa thermal scanner. Kuha ang temperatura, ang lawas, kung mag 37.6 ang kainiton, pasaka, awiran ka na, pa-alarm na Action Art. Ma-alarm na ginatindugan mo na,
hawiran ka, i-examine ka. Okay? Pero kung ubo pa lang imo sa nga temperatura, diretso ka sa isa pagid ka both nga gin pahamtang sa Provincial Tourism Office. Ma-fill up ka na sa tawag nga health cards. Dira mo ibutang ang tarang-tarang nga mga personal information nimo sa purpose nga contact tracing sa ulihi pananglit na positive ang imo sa nga resulta. Okay? No? Pagkatapos, sa ulunha naman, may ara sang 5 na action art ka gamay nga bot, dara ka naman kuhaan swab. May 5 ka mga mid-text nga nagka-standby na. Pagkatapos rin, ulobante ka naman gawa, may mga pulungkuan sa unhan, pungko ka to, kulat ka, sang salakyan nga nagasugat sa imo, nga ipadala sang LGU, banwa or sudad nga ginapulian mo. Okay. Amo na sa ang protocol. Pero kung sugaton kabi halimbawa, may car kabi. Why sa problema? Okay. Why sa problema? Kung may salakyan ka, kay nakuha ka naman niya information mo. Mapuli ka sa inyo sa nga balay, but kinahanglan limitahan anay ang imo sa nga hulag. Kayo ay pa resulta mo ang RT-PCR test. Limitahan ang hulag mo sa inyo balay. Sa sulod sa balay ang home quarantine. Hindi ka anay pwede ka biso-biso. Sa bata mo. Di sino mabantay na to sila nga may bantay na to 24/7? Why action art? Sa ila na lang na Ha? Kung ibutang nila sa peligro nga sitwasyon, ang miyembro sa pamilya nila, ang balasulon sa ulihi, huwag sa liwan, kundi siya pananglit na positive. Okay. Biso-biso, ang paghalok, ang pagkamusta, kag ang kung hindi pagpalapit yun, interact sa family members, likawan anay. Kay tatlo ba lang ka adlaw action art na mong imo sa nga pulopinitin siya gawa before pamalon ka sa resulta kung positive ka kung negative. Kay may mga contact numbers action art na ginakuha ni tanan sa ila. Ang ato sa ni provincial government. Kung mag-positive ka, sugaton ka sa salakyan, sa imo sa nga balay, sa ilohon ka sa isolation facility, quarantine area, dito sa may banwasang EB Bagaluna. Okay. So natabo ni sa taga-barangay sa banwasang La Castellana, ay siya, nakapuli na siya action art, kag gipabalo siya nga positive siya, kabangdanan nga ang live-in partner niya nga naka-istorya or nakatupad yun na posible action art sa isa nga balay, inkuhaan man to sang swab. No, kay nakapuli na sa mo sa sulod sa pila ka adlaw na before siya din pabalo sa resulta nga positive siya sa action art. 28 anyos nga lalaki halin sa probinsya sa Cebu, sa Nasalintra, kag siguro subong ginatingwaan sang lokal nga panguluhan sa La Castellana nga masugat siya kay sa luhod na di siya sa EB Bagaluna quarantine facility. Okay. So, ang proseso sini, may lang ganito mong kayari na dilapit na lang sa ato, no? Ang arat na sa Teresita Halando ni ang testing center. Oo. Okay? So, dasig na lang makakuha kita kwan. Yes. Result. Buwas sa art, basi, kung may ara sang resulta naman nga ipagawa mo, kay masobra na 500 ang na-test sang saning lab center. Grabe ba? O, mga 500 na kay duha action art na ka RT-PCR machine. Duha na ginagamit sa bungda. Kada RT-PCR machine, may ara sang naka-designar gid action art na technician. Ano kayo? Halin na sila sa Metro Manila. Kag ang naga-operate sila, ang well-trained man nga mga medtech nga naka-train sa probinsya sa Iloilo. Duha pa lang nasa. Kung nagabot pa ang isa, halin naman sa DOH Manila. Nanging tatlo na action art, kag iniya na sigay na sigurong kuha sang swab may kag pagpagwa sang result.
Okay. Ang abiso sa Provincial Government Action Art paagi sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II pabati ta Action Art ango sa home quarantine. So immediately makapuli na sila kag makapahuway sa balay nila. Of course, ginapaandaman ta nga ang virus ara da. So kinahanglan during the time nga wala pa ang negative results mo, take precautions tanay. Hindi kita magsagay halok sa aton kabataan or upod si ila kaon, no. Medyo isolation tanay. It will just take a day or two before ang aton results will come out. At least when you get the news nga negative ka, confident ka na nga wala ka sang may ginapasa nga masakit or virus sa aton nga mga pinalangga sa panimalay. So kung positive ka naman, pabalon ta ang aton nga pasyente nga positive, then we will isolate him. Dalon ta siya sa isa ka isolation area hasta nga mag-ayo na siya. Nakatamo na ta test, sobra na ta mga 400 tests, no. So amat-amat lang kay amo to bala pagsugod sang aton nga lab, isa lang ka RT-PCR ang ginoperate. Amo na siyang naghatag sa aton lisensya na license to operate. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. So sa mga OFWs Action Art nga may pamilya nabalaan nila nga nag-abot na ila sa nangahimata, hulat-hulat lang kay kung OFW sa nasanin na hindi direkta makapuli sila sa balay, kundi hawiran sila anay kaya nakabig sila nga mga high risk action art. Mga isa pa lang kasi banang paghawid sila, no. 2 to 3 days mabalaan naman na resulta kag kung mag-negative medyo dugang pagid nga adlaw, pero hindi na kinahanglan ng action art kung mag-negative sila, hindi na kinahanglan nga tapuson gid nila ang 14-day mandatory quarantine. So ginpalipot in action art sa provincial government para nga ang isolation facility o ang quarantine area nga gintiniran nila mangin bakante naman para sa manong abot pa ng mga returning residents. Sa mga action art, ang Sakadi City... Pero, Janay, ang Sakadi City, ito ano to? Ang Sakadi City... Kuwaon naman to siya? Hindi. Gindala na si action art sa quarantine... kay returning OFW to siya? Returning OFW to siya. Okay. Why pa kago ang result, action art niya positive siya, aral sa kadaan niya sa quarantine facility na ginatiniran niya subong. Pero inang quarantine facility, why na nahamta action art sa Cadiz City, outside sang Cadiz City, no? Tilaban-laban, ibi magaluna Okay. Ang Cadiz City, may fagulingon man action art niya quarantine area po. Pero sa may St. Andrews, Action Marlon? Ay, hindi siya naggadto man. Action Firing Line. Nanyapon pag si Action Marlon, alas 8:17 na. Balikan ta siya kay sa mga returning LSI, amo ni ang balantayan tamo. Kabalo ka hindi mo ni makita ang kontra mo, no? Take note ng virus hindi ni siya makita. Hindi gyud magatag anay kumpiyansa. Because at the end of the day, kung hinali ka ni mag-amo ng sitwasyon nga magdamo naman ang kaso, luyag pa ka mo magbalik ta sa ECQ. Action Marlon? Sir, tama na. Sa Cadiz City, ang City Health Office nila. Ato yung ginaligar to ya, although din to man, bakulod ya, pero dra ko nag-drive to da sa Capitol, ano to man? Family driver sa isa ka opisyal na kailalam sa provincial government. Family driver saya. Okay. Why sa action art niya kakadto-kadto sa Capitol kay family driver siya? Ti kon family driver siya, why siya kadto sa boss siya? Sa opisina, nabi, why siya kasulod niya? Driver siya sang boss niya, amo na gani nga pati boss siya din kuhaan bansang test. Okay. Kami ang bros ang pamilya ang boss niya action art. Sige. No, babalat ka ni boss kay hindi man do action art nga pareha nga lang sa siring taga Capitol mo. Tiyo, natural na kay hindi kita sina mo. Galing kay ti kabalo kabala ang aton malang silingkuti kon ga-drive siya nga upo di man ang boss niya nga opisyal sa probinsya. Hopefully nga negative ang result sa iya boss.
Yes, may una action art niya contact tracing na, naging patigayon. Okay. No? Basta ang pagpasiguro lang niya ni Provincial Administrator Attorney Diaz nga uwaya kadto kag uwaya sa kagasulod dira sa may Capitol Building. Very good. Driver, yung family driver sa isa ka official action art. Gakabalaka nga rin kuya, kiti adlaw-adlaw nga rin kapakapitol ka iya? Gani man. So, basi kung sugatay kumundap la? Why man gali siya kadto at tinuway man niya guro-worry na? May session action art kada Martes o galing kay Yakatabuan lang nga day off naton nga duha ko Martes. Kaya muna nga pila naka-session dara sa may sangko niya padaluwigan nga waay kita magkatambong bla. Sige lang, i-check na ni boss siguro action art sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer. Kung ano ang information man nga gin nga na das laga session, hindi na online? Hindi ko action art mapiho. Kay ang online to naglilikad pa to mo. I-check ko lang sa art boss. Kapin pa nga daan mag-online kasi mong kaigod mga daan ang imo nga signal man o kabida? Gani man, no. Tuod man, may mga areas gyapon dis palibot sa Bacolod, Action Marlon nga laway gid gyapon ang internet connection. Correct. Oo. Di ba? Oo. Sige, try ta lang boss. Kay may schedule action art boss. May dugang ning development kay may schedule boss press conference. Si Vice Governor. No, si Governor. Si Governor Lacson mismo. Yes. Kay i-update na lang niya, no? Kapin pagid dapit na lang ang pizza 15 by Monday na naman liwat ang ekspektaron tamo kung ano naman ang regulations sini, anong mga planning nila in advance. Kung ninali, madayon na ang commercial flight nga magabukas. Gani man action art kay ang PAL, Philippine Airlines, nag-anunsyo na to, June 16. 16, bali Martes. Oo, may biyahe na sila, Bacolod, Manila, Bacolod, kag Cebu, Bacolod, Cebu. Diyos. Oo, Philippine Airlines. Ara subong sila sa ding advisory kan pagwasa mga hapon. Tinagligad no nag-advisory man sila galing daw kwanto sila no pasugot sila sa ayo sa aton probinsya. Yes. Oo. June 16 kamati, June 15 action art kutob ang validity sang MGCQ implementation. Okay. There is Negros Occidental. So boss, sigurado malabutan ng action art iring kaso sang family drivers ang isa ka official dara sa may Kapitolyo nga nag-positive action art sa COVID-19. Base may information mga ginpalabot sa kay Governor Bong Lacson. Bantayan buwas ngadlaw. Sige. Ang ka-action gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinovoya o nasa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat kay Action Marlon Hinovia. Ano nga aton diri nga mo ni? Subong balaya akong observation, maglibot ko di sa Bacolod. Daw thinking sang tao nga nagbalik na kita sa normal. Under pa kita gyapon sa modified general community quarantine. Ina magtatapos on June 15. No? Tiway kita kay balo kung ano after June 15 anong recommendations ni sa AATF. Bala ma-implement na kita balik sa ginatawag nga normal o ginatawag nga new normal or mag-extend naman ang MGCQ until June 30, that we do not know. Pero very quickly sa iluwan ko lang si Action dahil sa Lazar. Kaya rin importante na yung ma-update mo ang mga way na ka-monitor bala. Ay sige lang. Ato pa siya? Wow, ay na timingan, gid. Sige lang ipabantay lang anay, scoring da. Kay Ario, ang mga development dito sa bahin sang Bacolod City Government, Bacolod City Hall, kay gusto tayo ni i-update man kay may nagpositibo man mo. Kag diri na include ining family driver nga nagdugang sa listahan, ti may mga may mga puluyan di ako nga suno sa report ti ang ginimo sang City Government of Bacolod may ara sang pag-lockdown no sa sining mga puluyan. Sus, kita mo lang na ti 45 ka mga pamilya apektado sang lockdown sa Purok Pine Tree, Barangay Bata. Ting tao naman kuha naman no kabatsyag naman na sang kakulba da, no? Din kakita na sinuluyag abiman.
Sa itong nagahamugasa, kag daw damo pang cases, kadadlaw nagataas sa balibot sang bungsod Pilipinas. Daong tao sa tuno nabalaka pa, subong siling ko. Di kita blanay dapat dali-dali malipat. Bisan ang mga health measures kay mo onta, ang proper hygiene, di kita magkalipat na subong tao sing una to sus ang alkohol gakaubos sa mga butika. Nagapinalumba ang tao magbakal, subong niya bisan face mask do hindi magsuksok. Magamit sa alcohol, do hindi maggamit. Magpanglimpyo, do hindi na makadumdum. Hindi kita magkalipat, anay mga tuto, way pa vaccine ini. No? Butang balon, hindi paninadula gyapon o way paninadula ya ang COVID-19. Ara na si Action Dale. Action Dale, iawaton ta ka na dali gilang. Action Radio City Hall Report. Action Dale, ni may mga pamilya galing nga na lockdown kag resolution ni karon pa mantening sa SP ho. Action Dale. Action Art, subong adlaw gin-lockdown na sa otoridad no ang pila ka mga panimalay sa area sang Purok Pine Tree, Barangay Bata, syudad sang Bacolod no. Ini matapos nga dito sa area naga-arkila no, hindi manggaling residente sang Barangay Bata, ining si patient number 18 no sang syudad sang Bacolod ni sa ka personal driver. Action Art, 32 sa anyo. Sa pagpakigangot naton kay punong Barangay Lito Abaring, sunod si Action Art 30 ka mga balay no ang affected sa lockdown nga ginpatuman o kon 45 tanan ka mga pamilya. Action Art ang ginadilian sa karon nga magwa sila sinitag sa ka mga panimalay. In the Action Art 50-meter radius ang lockdown, ang coverage sang lockdown, kundi 30-meter radius gid lamang humalin ini sa balay o kon sa lugar dira no nga ginaarkilahan sang COVID-19 positive. Action Art. Suno kay Kapitan Abaring kaina suno siya may mga persona nga naga-resist bala no nga magwa gid bisan nga may lockdown na sa area kay suno siya tingiban luyag pa magbakal sang mga pagkaon. Action Art. Sa bahin sang Barangay Council sang Barangay Bata, nag-provide na sila sa mga initial nga bulig like pagkaon, may mga food packs na ginhatag sa mga pamilya and tubig. Action Art no kay suno siya within 14 days dapat saguron gid sang gobyerno, especially sang barangay ang mga kinahanglanon sining mga naapektuhan nga mga pamilya. Action Art. Sunod sa ating kaso nga magkulang ang help dirabi or resources ng barangay, ang Barangay Bata ang magpakigangot man sang syudad para sa additional help. Action Art. Nag-request man sila sang duwa ka mga pulis plus mag-augment abi ang ilang sining mga barangay tanod para magbantay gid lamang strictly sa sinang lugar, ma-monitor, ma-make sure nga wala sa mga pamilya kon persona nga magginuha. Action Art dira sa area sang lockdown area o kon mga lugar nga ginakabig ultra risk area. Action Art. Suno kay Kapitan Abaring kinasang hapon dito man no paidalom ang swabbing no ang pagkuha sang swab pa sa Action Art. Wala pa siya galing sang official figures kung palagid ka mga persona no ang may mga close contact kay patient number 18 ang ginkuhaan sang swab specimen. Action Art. Nga suno siya ang ining nagpositibo duwa man lang sa Action Art no nga nagatiner sa ginarkilahan nilang balay. Suno kay Kapitan Abaring based sa information may live-in partner no ining COVID-19 patient number 18 sang syudad sang Bacolod. Automatic ni siya once nga mayara sang pasyente or nagpositibo sa COVID-19, automatic. Action Art nga kabigon nga ultra risk ang iya sining balay o kon ang mga palibot sang balay kundi nagatiner ang COVID-19 positive based man sa mga previous executive order again papanaog ni Mayor Ping Leonardia. So ang lockdown naglawig ni siya sang 14 days. Action Art. Hopefully no wala lang sang may nalatnan sa masakit kagining pasyente suno kay Kapitan Abaring ay paidalom sa home quarantine. Action Art. Ang palihagan ni punong Barangay Lito Abaring sang Barangay Bata. With regards balakap sa lockdown nga coverage Kap, kamusta dira Kap? Mga 38 household. Although po 45 family lang. Subong may ang iban daw na may resistance ng iban bla. So tanod na lang di kabantay. So nag-request kami police. Okay. So coming pa ko no. Oo. So balikap ang coverage Kap 50-meter radius hubalin sa balay sang COVID-19 positive.
30 meters. Balay di hindi man tumpok-tumpok palaba. Pero ang patient kap, mga close contact kap, din sila subong kap. Are gina-swab sila? Baligin butang sila kap sa quarantine center or public school? Hindi, lang sila sa ilablay. Okay. So home quarantine lang sila? Quarantine. Hindi, duwa man lang sila, maway sila pamilya, duwa lang. Bali sa isa ka balay, duwa lang sila nag-aupod? Garkila, ho. Garkila lang gali. Hindi sila taga-dira. Ay, hindi sila taga-dira? Garkila lang sila. Ang mga pumuloy, di ba nga nadala sa 30 meters ba? Oo. Magwa kay may bakal, mamuni. Oo. Do insist dito magwa kay mabakal sa pagkaon. Oo. Yung tanod ka daw di mo butang man sa peligro. Oo. So amo natin ang lantig din mapulis assistance. Short na batian si punong barangay Lito Abaring sang barangay Bata so mangin sako man ang barangay bangot sila gini ang mag-supervise kag mag-monitor man sa area sang Purok Pine Tree para masiguro nga strictly ma-implement ang lockdown dira sa lugar kag wala sa mga residente sini ang magpinasaway or magginuha dirabe or maglagaw-lagaw action art bilang kabahin man sang health protocol na ginapatuman sang LGU sang syudad sang Bacolod. So, iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall kay nasang aga ginpadulungan naton ang City Tourism Office sa Bacolod City amo ni siya ang taratapan nga gintud ginan action art ni Mayor Bing Dinardia nga mag-facilitate no sang sweeper flight kutob sa mga locally stranded individual kon LSI diri sa may syudad sang Bacolod nga luyag balik abi trabaho or na stranded diri sa syudad kag kinahanglan nga magbalik didto sa may Metro Manila Action Art no. So ginpahayag diri sang officer in charge sa Bacolod City Tourism Office si Ma'am Sandra Sisip nga padayon sa karon nga ila ginalista action art ining mga LSI nga luyag magbiyahe padulong sa Metro Manila kasunod nga fully booked na ang sweeper flight tigid organize ang provincial government sa Negros Occidental nga kun madumduman from June 9, 10 kag 11 ang province nag-host ang sweeper flight nga sunod siyati ang Bacolod City dumera man sa mga Bacolod non no nga LSI nga nag-upod man action art no sa sweeper flight tigid organize sang gobyerno provincial. Sa tion nga ang Bacolod City naman ang mag-host sang sweeper flight pwede man no nga makasabay or makasakay sa eroplano ang mga LSI sang Negros Occidental. So first come first serve basis ini no kay Ma'am Sandra Sisip no kutob sa mga LSI nga luyag magbiyahe sa Metro Manila. So for action art ang ruta ano lang gid Bacolod Iloilo Bacolod to Metro Manila rather kag hindi pwede or wala pa sang flight nga Bacolod Cebu or Bacolod Davao action art since no kay Ma'am Sisip daw hindi bala mapuno gid no ang eroplano nga kun hindi man mapierde ang airline national art kay hindi ni LGU ang naga-shoulder sang expenses o kun ang balayran sa plane ticket kundi personal in action art sa mga LSI nga luyag magpadulong sila sinitagsa-tagsa ka mga destinasyon. Kung luyag mo naman from magkadto sa Cebu disino kay Ma'am Sisip di dapat i-make sure mo nga halin Bacolod lupad ka Metro Manila kag i-check mo dapat nga from Manila maya naman sang flight to Cebu action art para masiguro bala nga hindi ka naman stranded or mauyang ang imo sini nga tiyempo since fully booked na ang sweeper flight nga organize sang province ginalista lang sa karono sang City Tourism Office upod man sang taratapan ni SK Federation President Councilor Ayesha Villaflor kutob sa mga persona nga mga LSI nga luyag or sa palabuton no kung may available lang ang mga super flight dira iga-contact sila sang syudad para ma-schedule ang ila sini nga pagbiyahe. So bali hindi pinagusto gali nga kung kadto ka sa airport nga gusto ka magpauli di outright makasakay ka kundi ina properly documented and recorded kag scheduled. Yes, action art kay may sang master list ang syudad same man sa province kay kung magambal ang airline company nga may available sila nga 45 seats left amo na masabit man sang 45 sa mga LSIs ang Negros kag ang Bacolod City para lang fully occupied ang eroplano antes nga magbiyahe action art no. So amo
sinakaroon ang sistema so kay nanabda nato dito sa Sagwasang City Tourism Office may pila ka mga LSI no nga complete naman ang ila sini nga mga document, may mga medical certificate na, may barangay certificate na no kag may mga travel authority na action art kagati amo no nagpalista lang sila once ka may available na nga sweeper flight, that's the time nga i-kontakon sila sa LGU sa Bacolod kag mapahibalo kung saan ang ila sini nga biyahe. So bali ina outbound halin dis Bacolod pauli sa ila lugar. Yes, action art. Outbound ini kaya ang inbound amo na siya ang sa committee ni Councilor Cindy Rojas kag Councilor Israel Salanga. So sa outbound Sino maplite siya sa ila? Personal action art no ang iya gini sa LSI sila gini ang mag-shoulder sa sila nga plane ticket. Pero ang Ma'am Sisip tinalikdan nga mga binulan mayara best action art no during lockdown nga ang Department of Transportation among nagabayad sa ila sining nga plete no. So this time subong nga modify the GCQ kita hambali Ma'am Sisip personal na nga expenses no. Tigaling ko na stranded kadi may lang gyapon kung may nugplite kapilang plite kay eroplano subong man. Mahal na action art no. So na may mga estimated si Ma'am Sisip nga 5,000. Ayos. Pero may mga one way na action art no nga may consider sila sarki kay bisan magtag 10,000 pa ng presyo na may kasarang kaya. Kala mapamili na lang ako dito. Ha? Hindi na lang ako madala magbiyahe. Huwag na ako na lang amo na ngay motoron mo lang. Motoron na lang maglupan. So, sa action art no, ang ginaobra no, sa City Tourism Office, upod man, no, ang SK Office sa siyudad sa Bacolod. Kaya magluwas action art no, kay Ma'am Sisip, do wala lang siya na report no, nga may mga foreign nationals man nga halin diri sa Bacolod City ang ilaman na buligan through sweeper flight, more or less mga 200 na ka mga foreign nationals halin diri sa Bacolod nga na standard padulong man sa Metro Manila. Aring palihag ni Officer in Charge sa City Tourism Office, si Ma'am Sandra Sisip. Pero ang amon, what we do is we take in the list of names and contact numbers. So just in the event, may ara naman nga sweeper flights, we call them. Okay, that's why nga we're fast in putting up sang kay we keep a master list. It's either that or we also kung kulang pa na kay actually we're working with the 3 groups mo. Ang labandias the inbound. Ang kay Israel, kay Councilor Israel, kay Councilor Cindy. So, more or less, kung kanon mo, we're working closely sa kay Miss Aisha. Kay outbound siya. So, the names are there with her, dasun sa amon. It's either we give them the names, diri man sa amon. And then, right now, kung kanon mo gid, it depends on the demand. Damo gid ya for Manila. That's why it is sa Manila ang sweeper flights. We don't have enough nga masiling nga for Davao. Hindi maka-fill up. Hindi man maka-fill up like for Cebu lang. That's the problem. How come ka pamangot? So nga why flights for among nga area? It's because it cannot fill up a plane load. Hindi dapat mapuno. Kinanlan mapuno mo gid. Para kabawi man ang eroplano ang gasto. Maybe it's good only kung half sina or one, but that's still the cost of the tickets would be very expensive. Okay, so for now, Bacolod Manila lang game. So far, Bacolod Manila ka hindi ka daw ara. May you really have ng customers kung kanon mo. May customers ka gid nga mapasakay. Okay, so why ba ta next schedule mo for? Why pa kay hindi man ang PAL magpa-double up. Nga siling ma-sweeper kami, ma-sweeper at the same time on the same date. Kay basic hindi matiano si Mama Sandra Sisip ang OIC sa Bacolod City Tourism Office no. So sa mga LSI dira nga luyag man nga magbalik sila si tagsa-tagsa ka mga destination especially Metro Manila. So kadto lang sila sa City Tourism Office dito sa may Bacolod Government Center. Okay. So may complete na sila dira nga mga documents like bed cert, barangay certification or travel authority. Pwede sila makapalista para kung may available na nga sweeper flight, pwede na sila mabuligan no sa LGU sang syudad sang Bacolod action art na. Galing problema sina kon pila na lang kadlaw na bili no kung madayon abi way pagaling instruction no kung maumpisagid ang commercial flights kay may announcement naman ganing isa ka airline company nga 16 maumpisa na sila.
Oh, kaya sa Bayan National Art diri sa province kag sa Bacolod City ang priority no ka mga local officials nga kung mahimo mga LSI kag returning OFWs lang kuntani anay ang makabiyahe no pabalik diri sa Bacolod City or halin diri Bacolod pakadto sa Metro Manila. Depende kung may panibago naman nga appeal ang mga local officials naton kag kun ano mangin panibago nga protocol no especially sa air travel action art. Iba nga balita gikan sa Bacolod Government Center kinasang hapon. Pero dali lang, do may meeting mo sila parte sa kwan? Sa possible nga mga protocol, kagimuon nila measures kung in kaso giman magbalik kwan? Why pa update to? Wala pag action art kay ang sabahin diri sa Bacolod City in kaso nga halin ikaw sa Metro Manila pabalik ka diri sa Bacolod City sakay ka sa eroplano ti ang imo dira nga protocol ipaidalam ka sa facility quarantined sang Bacolod City meaning ang gin-prepare nga pasilidad sang syudad dira ka ma-observe sang 14-day quarantine tubtob nga magwa ang negative mga results sa RT-PCR test. Pero kung halin ka naman sa Iloilo balik ka diri sa Bacolod City Action Art ay home quarantine ka lang since ang lugar nga Iloilo or Region 6 Abe low risk area man siya or yung ang COVID-19 cases. So ang recommendation dira ka syudad is mapaidalam ka sa home quarantine kag ipaidalam ka man sa swab test action art kag kung magwa na ang resulta sa swab test that's the time lang pwede ka na makagwa sa imo sining puluyan. Kaya ang ginapreparahan sang syudad base damo pa sa mga locally stranded individuals from Manila o kon Cebu o kon mga area nga low risk areas kag magabot diri sa Bacolod City nga puno na bala ang aton sining mga public school nga nag-serve as quarantine centers action art no. So amo na siya ang mga initial plan no sang syudad kag recommendation man sa Bacolod IATF kay Bacolod Mayor Bing Leonardia. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod Government Center sa regular session kinasang hapon no ati may ginatalakay or ginaprubahan nga resolution ang sangguniang panglungsod regarding mandri sa controversial no nga anti-terror bill action art nga approved na sa Senate kag approved naman sa Congress kagkaroon man na lamang ang kulang ni Presidente Rodrigo Duterte para mangin officially mangin layin na no. So ang nag-offer sining resolution nga nagapabut siyag sa gray vest reservation section art Senate Bill number 1083 o kuning anti-terror bill nga nag-repeal no or nagadula nagadabi sa Human Security Act of 2007 action art. Ang muna si City Councilor Wilson Gamboa Jr. nga nagapungkuman bilang chair sa Committee on Human Rights sa sangguniang panglungsod. So sunod diri kay Councilor Gamboa ti no base sa pagbasa no sa pila ka mga provisions sang hagna action art. So no siya ti may pila diri ka mga provision sang anti-terror bill nga naga-violate sa basic human rights action art. Lakip man no naga-violate man sa constitution sang pungsod Pilipinas. So isa diri sa example niya no nga usually amo man siya ang pagpamatok sang pila ka mga personalidad no artista man public figure man nga ra balang pwede kaya nga dakpon action art mapasakaan sang kaso hambal ni Councilor Gamboa no kag pwede ka mapriso sang masobra 3 kadlaw bisan wala ka mapasakaan sang kaso or mere suspicion gid lamang action art. So isa ini sa mga tikang man no sang syudad sa Bacolod regarding sining anti-terror bill kaya nga resolution ipadala kay House Speaker Alan Peter Cayetano, kay Senate President Vicente Soto III sa DILG, sa Commission on Human Rights kag sa Office of the President Action Art. Ano ang portion lamang sa interview naton kay City Councilor Wilson Gamboa Jr. Of several tenets or provisions of the Constitution. Ang isa ko nga ma-cite, I can cite a few, ang issue regarding detention without judicial warrant and criminal charges without countervailing evidence. So, pwede ka na nila i-detinahon sobra sa 3 kadlaw for a maximum for as long as 24 days nga wala ka pa nila pasakaan kaso without any specific case or violation. May mere suspicion siling nila
pwede ka na nila ma-detain for a maximum of 24 days. Action Art na pati si Bacolod City Councilor Wilson Gamboa. Tigaling kay Tipilirmaan naman lang to. Gani, daw medyo bulbudlay na iapilara. Ipadala mo to sa House Speaker. Din niya to ipadala sa Speaker of the House? Kay House Speaker Alan Peter Cayetano. Tapos saman to, nakaperma na gani silang suto. Gani, base pa lang, base pa lang may mga pagdigwat pabi or mapalambot man sang Congress or Senate dito kay Presidente Duterte. Kag base pa lang Action Art. Namo na siya ang tunog no sang piladri ka mga opisyal sa Bacolod City kag syempre ang balik Councilor Gamboa damo man sa mga abogado, damo man sa mga kongresista nga before nag-vote in favor sa anti-terror bill pero sa ulihi daw gin-withdraw Action Art. Ginbawi man ang suporta no sining giladuso nga kontrobersyal nga hagna Action Art. Galing iti base mabatian tutuod ni Alan ni Kwan mo House Speaker Alan Cayetano pag report mo bla? Ay kalay. Niya naging report niya sa daily kuan ta pero I doubt no nga makakuan pa ni kaya to gani sa presidente mo. Mabulabod like especially gin certifyan man or gin sertipikahan ni President no bilang urgent bill na ining anti-terror bill Action Art. Sa katapusan nga balita sa Bacolod Government Center, mayor Action Art sang poster nga ginpahamtang sa mga kabrangayan. Amo ni siya ang COVID-19 Health Advisory nga ginbutang sa mga kabrangayan. Daw tarpaulin ini siya Action Art. Dira sa sining advisory, nabutang Action Art ang mga pamaagi kung paano malikawan ang COVID-19 like health advisory, be safe, wash hands, wear mask, stay at home, observe social distancing or physical distancing Action Art. A friendly reminder from Mayor Bing Donaldia, Vice Mayor Sid Familiaran, Congressman Greg Sataya, nabutang ila sining tatlo ka litrato Action Art or pictures kag ang litrato man sang mga konsehal lakit man ang SK Federation President o si Councilor Villaflor kag si Lady Glass Gonzales Action Art. O galing wala diri nabutang ang dawong no ni City Councilor Wilson Gamboa Jr. Ginkuha naton sang reaksyon si Gamboa tisunod siya hindi man big deal para sa kay Councilor Gamboa ining tarpaulin Action Art no nga health advisory nga wala ang iya sining itsura pero ginakabig ni Action Art nga disrespectful, unethical no kag discourteous sining health advisory nga wala yan nabutang ang iya sini nga litrato Action Art. Ginhambal diri ni Gamboa nga kuntani no do respeto man bala hindi para sa iya kundi para sa opisina o karatapan nga iya nga gina-represent since isa siya ka-elected official kag ginboto man sang mga pumuluyo Action Art kag ginboto. Why iya picture? Wala yung picture Action Art, may makita mo daw sa Facebook Live na ton. Kulo kompleto yung Action Art, ang itsura sa mga local officials, wala lang saya. Pero ang hindi sa karon klaro kung sino wala ang nag-imprenta sining mga tarpaulin. Basi nalipatan? Ambot lang, no? Hindi lang ni isa ka barangay Action Art, no? Halos na niya barangay may-ari ni isang tarpaulin, no? Kag nakabuta. Di basi may amutamot na ya? Mulang na, kung sino may amutamot. Basi wala nag-contribute sila, pabrata sini, amutay ta? Ngaya kasi gasto na kung niya ka barangay. Sa karon hindi klaro kung sino nagasto sang siningan tarpaulin nga awla di ay itsura niya. So baldo rin ni ang lain sinaya kung way ang itsura niya nga rangi mo ya. Baldo ni Councilor Gamboa ini niya mahangpan no nga subong bala nga magnapangatubang sa tion sang krisis allegedly ang bal nila lamudan sang politika Action Art may sang partisanship no sa sining nga issue kag sunod siya even nag-start ang outbreak sang COVID-19 sa tung March nangin supportive man siya sa gobyerno sa LGU sa Bacolod like pagpabor man pag-approve sa mga resolution o kon ordinansa kag napatuman against sa COVID-19 Action Art. Sunod siya naga-refuse na siya gani isang media interview, naga-refuse na siya nga mangin critical Action Art samtang nagapakig-away no ang LGU sa syudad kontra COVID-19. Gintawag man ni Gamboa nahamot. Sa din ganito ka lugar?
Ang Tarpaulin Action Art. Ah. Actually, pila na ka mga barangay diri sa mga syudad sa Bacolod Action Art, no? Kay may mga friends man kita nga mga kapitan sa social media, makita naton nga gina-post nila Action Art, hindi lang isa, hindi lang duwa, kundi damo, no? Nga mga tarpaulin. Pero ikaw aktual nakakita ka gid. Action Art. Ah. Nakita ko aktual, no? Kaya may mga punong barangay nga nagpa-picture sa kilid sang tarpaulin, gina-post sa social media, arablando kati, bulig man information dissemination para at least health advisory kung magang makabulig, makaremind sa public nga mo ning dapat himuon, no, para malikawan ang COVID-19 is just dati may tarpaulin, may mga itsura, no, sa mga local officials kag wala lang nadala si Councilor Gamboa. Hindi lang sa karon klaro kung sino bala ang nag-organize, nag-imprenta or sino dira punto. Na amo na klarohon niya kay singko basi naginamutay tos lang nagpobrayo way sa kabot na. Ang gala sa O kung base iya ka barangay, to kung di mapunggan mo yung barangay kung sino picture butang na to. Oh, kaya ang tarpaulin daw pala Rias, same gid sang format Action Art kagin pang butang dira abi sa barangay hall or diin man dira nga area, no, nga visible sa publiko. So sunod kang Junte nahamot man siya sang iya ini nakita, no, kag feeling sorry para sa iya, para ini sa mga personal. Nahamot man si Councilor? Oo, nahamot man siya. Ginawag ni. Ari kamatay naton ang tingog ni kag-reaksyon ni Councilor Wilson Gamboa Jr. Okay. Balo ka Dale kuan mo. First of all, this is a city health advisory. Wala man ko gasiling dapat gid abi nga ang mga guyanamon as elected officials should be printed in all these advisories. But the mere fact nga ginprint nila ang ilang mga nabong sa sina nga tarpaulin, all the elected officials except me, no, for me isay na kapag pakita isang pagdisrespetar bala, pag-discourteous, unethical, hindi lang sa akon siguro, not for me, but sa opisina nga akon nga ginarepresentar, no, the institution which I represent, which is the Sangguniang Panglungsod. I am an elected official, voted by the people. And so therefore, due tayong respeto sa opisina, hindi sa akon ha, sa opisina nga akon nga ginarepresentar. Ikadua, I cannot fathom, hindi ko mahangop kung nga pati ining crisis, ining pandemic nga ginatawag, laktan pa nila politika. Diyan mo makita even in these times of crisis, they are applying partisanship with regards sa sining issue. Action Dale? Right na. Muna lang naguro kay boss i-follow up ko lang ni sa liwat. Kay klarohon tananay sino nang paobra na? Correct Action Art. Kay kun iya gasto tod sa city dok budlay man nga way ang itsura da. O kung basi way sa ginlakip ta kay siling basi ambal ka mga upo dyan, di way man siya kitaad Hindi man ang sabay ni Councilor Junte, so doka supportive man siya Action Art sa mga resolution, mga ordinansa nga ginaduso sa Special Initiative. Nag-review na siya ganisa. Basi nalipatan tama lang. So wala reaksyon, no, kag palayaga ni City Councilor Wilson Jonah Gamboa Jr. Mga update ka ultagikan sa Bacolod City Government sa Center ang Action niya. Action Dale Salazar, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Buwas sa Action Line yung follow up na ni sino ni Tuod man ang nagpaobra ni. No, kay lain gilang buot mo kung official ka man, kag ilihir ka man, kung nagdaog ka man sa eleksyon to, tapos ay mabutang imo nga nawong. Action Firing Sir Ben Taratan sang Fivox may gabi, dara sa kanlaon, no? May gabi dara sino kay Philip Laurente, araman si Bro Cano Oreta, si Paring Butch, silingya ang internet, nagakamang signal dito sa Northern Negros. Roberto Hirapusco Caraballo, may gabi man sa Tagandumanan. Bawang iban di ko iniguro malabutan. Grabe, no? O, sige. Magapanumbalik pa kita pag kaligad ilamang sini.
Coffee ay nag-initiate available sa ng sinding, tatlong variants. Light, tarpaulin. strong, and sugar-free. Kaya sigurado may mapipili ka. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kailangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. Action Firing Line. Ayos way na ko galing tiyempo gido sa aton sini nga pangalagad. Ang hindi ko malabutan nga maminsahe karon na lang no, sa Action Night Patrol program. Anyway, thank you gid no sa inyo pagpakigbulog diri sa Miyerkules nga presentation sa Action Hotline sa ngalan sa inyo regular nga anchorman si Action Brian Moden. Ginaupdan man kita karon na gabi sa technical side ni Action Henry Spulgar kag araman si Action an Defensor kag Action JM Baikin. Ako naman Action at Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon